We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Hi there, good morning. May aga mga kapuso, you're watching GMA Regional TV Early Edition. Adlaw kita sa Miyerkules, April 5, 2023, katapusan nga adlaw antes ang malabang nga bakasyon para sa madamo nga mga empleyado kag estudyante. Ibalonta na ang nagapanguna nga mga balita sa Western Visayas. Ako si Caitlin Revilla, live diri sa GMA Iloilo Station. Ako naman si Ed Prietas, live sa GMA Bacol Station. Dala sa gihapon namo na madala ko ang mga impormasyon kag balita nga dapat ninyo mahibaluan bangod local news matter. Tutok na kayari ng pinakaulihi nga mga balita sa bilog nga Western Visayas. Handa na masobra 5,000 ka uniform personnel kag force multipliers gin deploy sa Western Visayas subong Holy Week. Mga ahensya sa gobyerno hugot na ang ginapatuman nga seguridad sa mga pampubliko nga lugar. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Plastado na sa ilatag sa ka mga areas of responsibility ang 2,332 ka mga katapos ng PNP, 764 ang katapos ng EFP kag BFP, kag 2,808 force multipliers sa mga Semana Santa sa bilog ng Western Visayas. Abril 2 ang gin-deploy ang mga ini kag magapabilin sa ilatag sa ka-assignment tugtog Abril 9 agod magbantay sa seguridad sa publiko ilabina sa mga simbahan, plaza kag pilgrimage sites nga dugukan sa mga tawo. Iga-deploy naton sa mga places of worship, major thoroughfares, transportation hubs o kon terminals, commercial areas, kaga other places of convergence. Hugot naman nga nagapanawagan ng kapulisan sa publiko nga sikero ng balay antis bayaan. Para malikawanta ang sunog o kon any untoward incident while we are away sa aton nga mga panimalay. Samtang tanan nga personnel sa PCJ naka-alerto na sa mga pantalan sa riyon sa pagdagsa sa mga behero, agud malikawan nga malutsan sang armas ukod hinganiban sa mga pantalan nakip na sang kontrabando. Nakaplastar ang K-9 unit sa pila ka pantalan, partikular na sa Dumangas Port sa Iloilo, Katiklan Port sa Aklan, San Carlos Port sa Negros Occidental, Bredco sa Bacolod City kag Parola sa siyudad sang Iloilo. Hugot man ang pagbantay sa PCJ sa mga magabiyahe pagimara sa Bere Santo para sa pagtaltal sa Balaan Bukid 2023, iniagod masiguro nga estrikto nga ipatuman na ang kadamuon sang pasahero sa tag-sakatrip, magapabili ng heightened alert status sa Abril 10. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, para sa GMA Regional TV Early Edition. Isla sang Boracay ginalauman nga dagsaon sa mga bakasyonista subong a long weekend. Ang pinakaulihi nga sitwasyon sa Katiklan Jetty Port. Ang aton hibaluon upod kay John Sala, live. John? Kate, magluwas sa mga religious sites kaangay sa mga simbahan, ginadagsa man sa mga deboto kag mga turista ang mga beach resorts tag sa Kasimana Santa. Kagisa na diri ang isla sang Boracay. Subong Kate nga aga diri sa Katiklan Jetty Port amat-amat na nga nagadamo ang mga turista kag deboto nga nagapadulong sa isla sang Boracay. Sa datos Kate sang local government unit sang Malay-Aklan halin sang adlaw sang Lunes yara sa 5,000 to 6,000
ang average daily tourist arrival diri sa isla sang Boracay kag iniman ang ginaexpektar nga numero tubtob sa adlaw sang Sabado. Bangod kay nga linibo gani ang ginaexpektar nga mga deboto kag turista nga mapadulong sa isla sang Boracay, doble ang seguridad subong diri sa bugos nga banwa sang Malay. Nagdeploy na sang Lunes sang mga katapo sang PNP, BFP, PCG, iban pa gid nga mga force multipliers, emergency responders, lakip na dire ang Malay MDRRMO. Bilang observance man Kate sang pagpamalandong sa tion sang Semana Santa, nagpagwa sang order ang local government unit sang Malay nga ginabawal ang mga aktibidad nga nagatuga sang mga magahon nga musika kaga sounds alas 6 sang aga sa Biyernes sa Santo, tubtob alas 6 sang aga naman sa Sabado de Gloria. Kate, amo na ang latest dire sa banwa sang Malayaklan. Balik dira sa inyo sa studio. Madamong salamat, John Sala. Samtang sa Negros Occidental naman, Granada nakuha sa isa ka 20 anyo sa grade 10 student sa isang eskwelahan sa Tarisay City. Mga manunod ay estudyante ang mga ginikanan na alarma sa mga insidente. Yaring balita ang itutukan ni Aileen Pedreso. Dali-dali nga ginsugat sang Iloy nga sininita ang iya sini mga kabataan nga nagaeskwela diri sa Rafael B. Lacson Memorial High School sa Talisay City, Negros Occidental kaina sang aga. Nagpanik ini matapos na baton ang anunsyo nga suspendido ang klase bungod sa ginapahayag presensya sang Granada nga dala pasulod sa isa man kay estudyante. Sugod man kulbaan man ko eh. Nadali man ko pagadto di siguro ano na mga Granada nanda sila yaw. Ang Granada ang bit-bit kaginapanag-iyahan sa 20 anyos na grade 10 student na si Bronson Lucas Lacson. Para masiguro ang seguridad sa mga estudyante kag mga manunudlo, gilayon nga ginpapauli ang mga ini. Pag-responde sa SWAT team kag kapulisan, gilayon nga ginsekyar ang bilog na eskwelahan. Kinapkapan natin siya and we were able to find the grenade na in his possession. And sa bulsa niya, other than the explosives na nakita natin is nakakita din tayo ng marijuana and tutor. Nahibaluan nga antis paman magsulod ang estudyante sa eskwelahan. Una na nga ginpahop ang isa ka tricycle driver nga pukpuko ng ulo sang dala sini nga granada. Sa subong, nagapadayon ang investigasyon sa kapulisan kung sa imposible nakuha sang estudyante ang eksplosibo. Lakip na ang dala nga marijuana kag tutor. Yara na inikaroon sa kustudiya sa Talisay City PNP kag natala na kapasakaan sang kaso. Ginahulat sang tagdumalahan sa eskwelahan ang deklarasyon sang kapulisan nga wala na sang peligro ang pagbalik eskwela sa masunod na semana. Then definitely we will be closed until tomorrow until such time we could have the clearance from the police nga safe na ang school. Bangod sa natabo, mas pahugton pa sang eskwelahan ang pagsikyar sa mga nagasulod. Agud indi malutsan ang tuyo magdala sa eksplosibo o kun armas sa sulod sang campus. Panawagan naman sang kapulisan sa publiko. Sa aton mga parents, please supervise well ang aton mga kabataan. Hindi mag-engage sa mga amo nang activities. Upod Gerwal Banggoy, Aileen Pedreso para sa GMA Regional TV Early Edition. Litrato sang suspect nga nagpatay sa masahista sa lodging house, ginpagwa na sang kapulisan. Paglampos ang botelya sa ulo sang biktima, gintunaan sang iya kamatayon base sa autopsy result. Ini ang gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Paagi sa CCTV footage nga kuha sang establishmento malapit sa lodging house diin sa pon patayong masahista nga si Christine Caballeron, 39 anyos, nakuha ang litrato sang lalaki nga ginatumod suspect. Positively identified no sa room attendance naton kay na-encounter yung gini, no? Istorya yung gini ang suspect naton. Ang saksi nga naka-istorya sa kapulisan, positibo nga gintudlo ang lalaki sa litrato nga amo ang nagpatay sa biktima. Sige, check ang upod diya sa sulod. Wala nang kasabat. And then, pagbalikid niya, hindi nga suspect, no? Lupiada lang ang nagula. Nagawa sa resulta sang autopsy sa bangkay sang biktima nga pilas sa ulo tugas sang pagkalampos sang botelya ang gintunaan sang iya kamatayon. Samtang 10,000 pesos nga reward ang ginatanyag sang Mandurriao PNP sa kunsino man ang makatudlo sa lokasyon ukon ginapanaguan sang sospetsado ukon ang makasugid sang anuman nga impormasyon. Panawagan sang kapulisan sa suspect. Matagaan ka man sang nagakaigo nga due process,
para ma-clear mo ang name mo kung ano gid man, ikaw gid man. Ini kay ikaw gid ang ginatudong sinidiri. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, para sa GMA Regional TV Early Edition. Sa lakat sang panahon, nagikan sa GMA Integrated News Weather Center. Manami ang tiyempo nga maeksperyensyahan sa halos bugos nga Western Visayas subong Miyerkules Santo. Subong aga, posible magulan sa pila kabahin sang Aklan kag Capiz, base sa rainfall forecast sang Metro Weather. Karon sa hapon, magaulan man sa pila kabahin sang Antique. Suno sa pag-asa, lunsay local thunderstorms ang maeksperyensyahan sa bunga adlaw. May magaluntad man nga ridge sang high pressure area sa northern Luzon. Sa Piaksini, maghanda sa gihapon sa tuban nga kainit kag kapaang. Posible magsaka sa 36 degrees Celsius ang init factor sa bunga adlaw sa Rojas City. 33 degrees Celsius sa San Jose de Buenavista, Antique. 30 degrees Celsius naman sa Iloilo City. Samtang 29 degrees Celsius ang posible nga init factor sa Calibo, Aklan. Mabuso hindi naman magnubo sa 20 ka mga tawo patay sa landslide nga nagluntad sa Democratic Republic of Congo. Samtang sa pungsod Bangladesh naman kapin 3,000 ka shops gintupok sang sunog. Si Julius Bilakaol nakatutok. Hindi magnubo sa 20 ka tawo ang napatay matapos magluntad ang isa ka landslide sa nasidlangan sang Democratic Republic of Congo. Walo ka mga bangkay sang kababainan kag 13 kalawas ang kabataan ang nadiskubrihan matapos mag-igo ang landslide sa Bulawa, samtang ang mga tawo ang nagapanglaba kag nagapanghugas ang gamit sa kusina. May isa ka survivor kagyara na sa garon sa isa ka health center. Pilaman ka pumuloy ang ginpahayag nga missing tungod sa insidente. Ginabuluban ta 3,000 ka mga shop ang ginlamon sang kalayo matapos masunog ang isa ka shopping complex sa Dhaka, ang kapital sang Bangladesh. Wala pa mahibaluan kung anong gintunahan sa sunog nga nagdugay sa pila ka oras. Apang tungod sa kadakaw sini, pati ang mga soldado ang ginpatawag na para magbulig sa pagtap na sang kalayo. 50 man ka fire units ang nagresponder sa insidente. Ginausisa pasubong kung mayara sang natrap sa mga shop nga nasunog o kung mayara sang napatay. Julius Bilakaol para sa GMA Regional TV, Early Edition. Tuwig 1975 sang una nga ginpatigayon ang pagtaltal sa Jordan Guimaras. Sa paglakat sang tinuig ining aktibidad ang naging popular na hindi lang sa mga Guimaras noon kundi bisan sa mga nagikan pa sa iban nga lugar. Ang pagtaltal ang reenactment sang kasakit ni Hesukristo tubdob sa paglansang sini sa krus. Ang abunga kahiwatan ang naunta at sulod sang tatlo ka tuig tungod sa pandemya nga dalas ang COVID-19. Sa karon ang pagtaltal sa Balaan Bukid Foundation Incorporated, handa na ang aliwat ini na ipatigayon. Pagtaltal sa Balaan Bukid sa Jordan Guimaras, masaksiyan sang aton mga kapuso sa Biyernes Santo. Kaangot sini makaupod ta subong sa spotlight ang presidente sang pagtaltal sa Balaan Bukid Foundation Incorporated nga si Mr. Bartolome Togonon. Good morning, Sir Bart. Kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning sa tanang mga viewers. Sir Bart, madugay-dugay man ang paghulat sang aton ng mga kapuso para liwat masaksihan ang pagtaltal. Kamusta na ang pagpanghanda sang foundation? All set na ang aton mga cast of characters. Subong man ang aton security plan para sa pagliwat sang pagtaltal sa Balaan Bukid sa sining palabuton nga Biyernes Santo. Mm-hmm. Nangin challenging ini para sa foundation tungod kay madugay na nga wala kita makahiwat sang pagtaltal 3 years ago. Mm-hmm. Nani, ang foundation nagpang-recruit sa mga bago nga mga cast of characters agud nga mapun-an ang mga nag-alalim o kung ang nag-vacation nga mga cast of characters. Kagsubong man, nangin challenging para sa foundation tungod madamo sa mga kagamitan katulad sa props, costumes, equipment para sa pagtaltal nga nagkalapirde tungod sa sulod sa 3 ka tuig nga wala makahiwat ang pagtaltal.
Yes, as you've mentioned, Sir Bar, tatlo katuig na nga nag-untat bangon sa pandemya. Ano naman ang mga dapat bantayan sa mga kapuso naton sa pagpanumbalik sini? Ang ikitarom sa naton ng mga bisita, mga turista, kaysa subong bag-o ang aton direktor. Subong man ang aton mga cast of characters, mga aktor. Gina-expectar naton nga may lain-lain nga mga eksena, nga mga blocking, action ang kinahanglan nga yatag sa aton direktor sa pagdirihir agud nga mangin maayo ang presentasyon. Kahit may mga bag-o kita nga mga location, mga lugar sa diin at sina pagkahiwaton. Sir Bart, pwede tabala mapatpat specifically ang dalagan sang reenactment kag kung diin nga mga lugar dapat magpadulong ang aton nga mga kapuso para makasaksi sini. Una, ang aton nga pagtaltal sa Blan Bukid magasugod sa Smallest Plaza. Sa diin ang pagsulod ni Jesucristo sa sulod sa Jerusalem. May mga eksena kita dira pagayawaton. After sina, mag-proceed kita sa San Juan Bautista Church na sa diin si Jesucristo gindakop. Pagkatapos sina ng eksena, mag-proceed kita sa Jordan Municipal Hall na sa diin pindala si Jesucristo sa kay Pilato at kay Herodes. Pagkatapos sina, mag-proceed kita going to Balaan Bukid. Sa sina, may ara kita nga simple nga small scenes. Katulad sa Ruro, may ara kita dira nga ang mga babae sa Jerusalem na ginibion, nagatangis sa kay Jesucristo. Kag may isa ka babae nga nagatag sa tubig para painom siya. Pagkatapos sina, sa Barangay Huskin, may ara kita nga si Simon Cyrene nagbulig kay Jesucristo sa pagpasaan sang krus. Pagkatapos sina, proceed kita sa Huskin Food Court nga dito sa medicine nga si Veronica nagtrapo sa buya ni Kristo. Kag ma-proceed kita pagkanto sa Balaan Bukid sa May Lunok, na dito si Judas nagbitay sa iya kong galingon tungod sa iya binhimo ang kasalanan sa iya ng Ginoo. Proceed kita sa katapusan dito sa Balaan Bukid nga igapalansang ang aton si Jesucristo dito sa Golgota. Kanami lang Sir Bart kay mabatsyagan gid sang aton nga mga tumalanaw kag mga deboto naton kung ano gid ang tuntuod ginatabo bangod sa reenactment kag for sure Sir Bart dagsa naman ang mga bisita kag turista sa Jordan sa Biyernes. Ano naman ang panugyan mo sa publiko para hilway man sila sa katalagman? Apisar nga hindi na obligado kita nga magsuksok sang face mask. Ang kondisyon nag-advise gid sa mga bisita naton kag mga turista nga magsuksok sa gihapon sang face mask kay tungod ginalauman namon nga madamo nga magdagsa nga mga bisita turista kag kinahanglan naton puritiran ang aton kaugalingon sa pagsuksok sa gihapon sang face mask. Kag sa aton nga mga kauturan nga may mga edad-edad na, kabay nga hindi kamugid magbulad sa initan tungod ang birisanto vertigid kainit kag magpaiwas kita sa heat stroke. Madam, ugid nga salamat, Sir Bartolome Togonon, sa tiyempo ginhatag mo sa amon sa bunga aga. Maayong aga! Maayong aga! Kag sa iban pa nga balita, pag-aresto sa ginatudlo ko mastermind kag middleman sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel De Gamo ginakabig sa Joint Task Force Negros nga dako ang bulig sa kaso. Nakatutok Ashley Liza.
Yara na sa kustudiya sa National Bureau of Investigation ang mga ginatudlo suspects sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo kag walo ka iban pa sa tung Marso 4. Pinakaulihi nga naaresto si Marvin Halaman Miranda sang Biyernes sa Banwa sang Barbaza, Antique. Ginapahayag na si Miranda ang nag-recruit sa napulo ka mga nangamot sa pag-assassinate sa gobernador sa Balay Sini sa Pamplona. Suno sa spokesperson sang Joint Task Force, ang pagdakop kay Miranda ang dako nga bulig agud matumod ang iban pa nga imbolbado sa krimen. Katulong siya ng malaki ano, sa objective or sa mission ng Joint Task Force Negros kasi it will ano, somehow really give the ano, additional facet ano, in solving the case of the former governor. Sa napulo ka mga suspect nga nakita sa CCTV, siyam ang yara na sa NBI kag isa naman ang napatay matapos ginapahayag nagbato sa operatiba sang ini ang gindakop. Apisar makabig sino kay pansito nga yara na sa masobra 90% ang pagsulbar sang krimen pagapadayon sa gihapon ang ginapatuman nga hugot nga seguridad sa Oriental nakip na ang mga ginapatigayon nga checkpoint. We need to somehow protect the peace pa rin dito sa Negros Oriental. So we are gearing towards that normalcy. Mayroon pa rin takot on the part of the people. So based on our assessment is that kailangan pa rin natin yung mga checkpoints kasi according sa mga tao, that would somehow give them the peace of mind. Sa pihak sini, wala na sang dugang augmentation sang militar sa lugar. Ashley Liza para sa GMA Regional TV Early Edition. Ginsurpresa sang cast sang mga lihim ni Urduha nga Sunday Sanya Lopez, Gabby Garcia, Jark Gonzalez kag Vin Abranica ang mga commuters sa Paranaque Integrated Terminal Exchange sang Damlaglang. Sa video nga ginpost sang GMA Network sa Instagram, makita ang kakibot kag pagkinagula sa mga tao sang gulpi nga nagtuhaw ang Kapuso Stars. Makitaan man sa video ang pagsaot ni Hara Urduha sang Tawalisi Dance upod sa pila ka kinalakyan. Samtang yari naman ang mga dapat bantayan sa mga lihim ni Urduha. Crystal, may madiskubre nga koneksyon ni Maestro Tan kay Hara Urduha. Ano naman ay hanang panibagong atika nga himuon ni Hara Urduha agud masalbar ang Tawalisi? Si Gem kag Crystal, dayunon ba lang ang plano nga magpakigkita sa Outurnis nga si Onyx? Inakriban pa nga mga maaksyon nga eksena bantenta sa mga lihim ni Urduha pagkatapos ng 24 oras. O timing kay Holy Week Community Grilling Activity sa Sipari City sa Negros Occidental, inbida sa Barungoy Fishtival sa syudad. Produkto nga barungoy sa isla tilawan ta upod kay Irene Pedresa. Kuyab diri kuyab didto, wala sang care kung nagatinulo man ang balhas kag nagatagiti ang init, ang importante makasugba. Ini ang masadya nga happening sa ginhiwat nga Barungoy Festival sa Sipalay City, Negros Occidental. Bugana sa isda nga flying fish kun barungoy ang isla. Gani ini ang rason kung nga anangin traditional na ang community grilling activity sang syudad o kung ang ginatawag nga unleash sugba. Bukas ini sa tanan nga luyag magsugba, kag syempre makatilaw sang barungoy. Mostly sang ato mga fisherfolk diri, ang ilang ginapanguha mga barungoy gid, no? So, ginpakamayo sa LGU, nga, kag sang amon nga opisina sa City Agriculture Office, nga magahiwat sang barungoy unleash sugba, sa tanan nga mga gusto magkaon sang barungoy, no? 350 kilos, so kung malapit sa 50,000 pesos ang hinpain nga pondo sang LGU para sa barungoy nga fresh from the sea, agud makatilaw ang tanan sang libre. Matamis, marimis, kung sa Iloilo, marimis, manamit din ang barungay. Oh, first time namin namun nagkanto dire sa Sipalay to witness the festival. May ba tayo na may makataon sa barungoy? Hindi lang basta unlisog ba, kundi pamaagi ini nga ibalik sa mga manugpang isda ang bugay nga ginhatag sang kadagatan sa isla kag komunidad. Gani nakapoy man ang abaga sa pagsugba, ang importante na tilawan ang barungoy sang Sipalay. Upod Gerwal Bangoy, Aileen Pedreso para sa GMA Regional TV Early Edition.
Mabusaw isa sa mga dream. O kung handom sa biskan, sino man sa ato na mong maka-experience sa live sa isa ka seaman or seawoman. O kung na magtura sa cruise ship. Subong aga cruise ship feels ang among dala kay lagawan tang isa ka barko sa ibabaw sang bukit. Yes, Adrian, sa Tsakto Hagid, sa Barangay Latawan, Sara, Iloilo, ginpatukod ni Captain Lito Morales, tumandok sang lugar ang ship house ng isa na subong ka-atraksyon. Ang disenyo inspired sang tanker nga barko, sagwa pa lang relaxing na ang ambience. Bangod na lamnan ang imo palibot, ma-enjoy mo gid ang sunrise, kag fog kung aga, kag sunset naman sa hapon. Sa sulod, ang equipments ang literal nga barko nga makitaan mo man. Plus, syempre, ang souvenirs nga naka-display, koleksyon mismo ni Captain Morales, laki pang world currencies, flags, kag madamo pa. Idugang niya na sa inyo bucket list ang Mount, ang MT Vernice Ship House, mga kapuso. Kate, mga pusa, natural sa kabuhi sang tao ang kita ang nagakapasawan o kung nagakasakitan. Ang importante, kita ang nagatinguha nga ini ang malampuasan. Insakto ina Adrian, sunugani sa American Bishop nga si Fulton J. Sheen, unless there is Good Friday in your life, there can be no Easter Sunday. Sa piyak sang kapaslawan, hindi tagid pagkalimtan nga may nagahulat nga matamis nga kadalagan. Mga puso, madami kayong salamat sa pagtutok sa GMA Regional TV Early Edition. Updan nyo kami halin Lunes, Subto, Biyernes. Mahimo ninyo ang malantaw ang aton episodes sa www.gmaregionaltv.com kag mag-subscribe syempre sa aton official YouTube channel, GMA Regional TV. Mga kapuso, best things occur to those who hustle. Create your vision and make it happen today. Ako si Caitlin Revilla. Kag ako naman sa Eden Prietos, buong puso para sa Pilipino.